Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jert, mga kapuso. O good news sa publiko, ilabinagid sa mga motorista, lauman ang pagnubo sa presyo ng gatong sa marason nga semana. Base sa forecast ng presyo ng diesel, ang posible magnubo ang piso kag 25 sentimos kada litro. 25 sentimos naman ang posible mabuhin sa kada litro ng gasolina. Samtang sa kerosene, ginalauman ang piso kag 20 sentimos nga buhin sa kada litro. Ang estimate ang ginpagawa sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Makaligad ang 4 ka adlaw ng International Petroleum Trading. Apang, pwede pa magbagong aktual ng adjustment sa presyo sa Lunes, August 11. Pila sa ginatudlong arason sa rollback ang mas mataas na produksyon sa Organization of Petroleum Exporting Countries kag ang wala pa sa kasiguraduhan nga polisiya sa Estados Unidos sa taripa sini. Sa Martes, August 12, igapatuman ang oil price rollback.